Aksyon Radio Philippines, Standard Time, 4 minutos, nakaligas sa takna nga alas 5 sa luwat mayong hapon naman. Action reports after edition, inyo ka-aksyon Marlon Hirvaya. Yari kita sa pizza 29 na Miyerkules katapusan nga Miyerkules sa bulan sang September 2021. 87 dias na lang Pasko na. 24 kadlaw naman New Year na. Makahalawat-hawat ang mga nabilin nga mga inadlaw sang sa mga bulan. Kag ginatlo sang orasan. Tangod sa mabot nga Biyernes mga kaaksyon na sugod na sang hanutay. Umpisa na sang balbalanay. Pero hindi niya masakit-sakit nga paghahanot. Kag hindi man malain nga pagbalbal. Tangod hanot ini mga kaaksyon sang mga baga file sang ila sa kandidatura. Kagabalbal isyuhanay sa mga nagakontrahanay sa politika. Ang petsa 29 sang September 2021, Bosalingon may dalawang tulog na lang. Ang nabilin mga kaaksyon filing na. Pero may iban nga mga tao sa bakon politiko nga halos hindi nagani makatulog. Bangod hindi isigaratawag nga insomnia, kundi bangod nagalibog gihapon nila sa nga pinsar kung ano ang matabo kag kung ano ang iya sa nga padalaganan kundi siya grupo mga upod asa wala-wala kung sa tuo, sa pula o kung sa puti, sa progreso o kung sa asenso. Yaman yung mga kaaksyon nagasadya na ho kag mas makahalawat-hawat ang senaryo subong. Basta kita nga mga ordinaryo nga mga tawa sa ring dutang luhaan. Dapat kulo kalma lang kita. Kag magbantay gid. Agod sa ulihi, hindi kita maintuan sa mga politiko. Hindi man taran ha, kundi may pilagid lamang dira ang manog-into gid man. Aman na mayara sang politiko nga magluwas nga balanon katama ang pagkaguramas kag medyo dabak-damax politika. May lain pa yang nga plano sa iya sa nga pagpadalagan liwat o kung siya sa nga pagpara-elect kag ang mga politiko sadto nga luyag magbalik sa posto. Ang ila sa nga ginapinsar kung paano magkaganit sang mayad-mayad kag kung makapungko na sa posto baho o gamito nila ang poder para sa iya sa kawalingon kag hindi sa interes sang publiko. Ang inyo ka-aksyon Marlon Hirvaya karon sa aton Pangulong dinala. Dari kita sa bahin sa balita lokal, ang gahod sang pamulitika sa Bacolod City ng amat-amat na tingil sa palamatinan sang Bacolod nun. May pila ka mga nagatayada sa pagpapili sa lain-lain nga posisyon. Nagapulopamatyag na muna iya. Ang isa sa mga nagpabalo sa mga tao nga siya ang ginimbitar na nga mag-upod sa isa ka grupo. Amo si Anay Bacolod City Councilor Attorney Cesar Distrito. Away siya sa kalang-alang nga nagpost sa nga mensahe sa social media. Nakayohom ka nagasiling. Gagin imbitar na siya ni Anay Congressman Albi Benitez na kung pwede siya makakandidato bilang vice-alcalde tandem kay Benitez. Kung kamo sa distrito, pwede ba lang mabalibaran ang iningasahi Santanyag? Pwede ba lang sa distrito mang-indi sa imbitasyon sa isa ka taong ginakabig man respetado kag ginatawagan sa iban nga bus, no? Ilabo belas bato, bisan labo pa sa salon. Laban-laban nga matabo mga kaaksyon. Albi Benitez para alkalde, kag Cesar Distrito para vice-alkalde. Ang tandem Benitez Distrito o kung pwede man Albi Cesar. Kag kung matabo mga kaaksyon ang engkwentro Leonardia Familiaran kontra Benitez Distrito. Pero question mark pasabong kung ba na mapasugot ganayan. Ining si Anay Councilor Distrito.
Bangod siya sa nga sabat makaaksyon ka makita raton kag mabasahan ang sabat niya sa tanyag ni Albi nagasiling. I am seriously thinking about it. Abot sa lingon ginapanumdum niya pa kung bala batunon o kung hindi. I will consult my political leaders and supporters, especially in Barangay Sigang Airport ang nagsungay. Konsultahon niya pa anay ang mga political leaders niya kag mga sumalakdyag niya sa isa nga lugar dara sa Sigang Airport kag magsungay. And will also pray and seek divine guidance as to what decision to take. Mga muyo ako anaya ang hatagan ako sang giyagod makadesisyon sa maayo. Man mabudlay biya magdesisyon nga sulihi hinulsulan mo lang bla. Kinalan dapat magdesisyon ka inang piho-piho nga sa ulihi hindi magbalik si imo. Sila nga pagedi whether to run as vice mayor or will just seek my fourth term as councilor. Ate sila nga kung bala mapapili bisa alkalde o kung mabalik na lang ko bilang konsihal. I will seek advice from my family, particularly from my mother, Councilor Simple Distrito, and my brother, Barangay Captain Roseni Distrito. Ay masugilanon sa anay sa yasari nga pamilya. Ilabi na sa yasari nga Iloy nga karon konsihal Simple Distrito. At utod niya nga subong Barangay Kapitan nga si Roseni Distrito. Nga bala amoni ang sabat ni Anay Councilor Cesar Distrito. Ang rason sa simple lang maka-aksyon. Tangod una bes siya kilala man isa bilang kaalyado man sang Grupo Progreso ni Mayor Leonardia. Kag ang iya sa nga pamilya maka-aksyon nagasuporta man sa grupo ni Leonardia. Kag ang iya sa kontrahon kung siya gid man ang magdesisyon. Iya man sadto pod kag alyado. Kag hindi man basta-basta sa politika. Bangod ginasiling akon sa boxer sa boxing pa maka-aksyon. Daw may pagka Floyd Mayweather ng kontrahon niya nga daan. Di balabot sa lingon, why makaagi perdes eleksyon? Si Vice Mayor Elcid Familiaran. At nagsiling nga hindi siya magbiya sa Grupo Progreso. Ara sa gyapon sa grupo ya ni Mayor Bing Leonardia. Pero dako-dako diri maka-aksyon nga palabangkutanon. Ano ayhan ang epekto sa kon batunon gidman ni distrito ang tanyag diabetes. May sungguran na ibla o kon may lainay buot nga matabo. Hindi na imposible nga man taon Islamo may mga balatyagon ta sa tagsani. Kag kun hindi naman pagbatunon ni distrito ang tanyag sinong ibulos diabetes nga ya magkatandem. Kung padalman naton maka-aksyon, si Anay Councilor Distrito, amo ning ginakabig sa mong pinakadibuinas nga tao diri sa Bacolod mo. Kung sa mga nagaplano magpapili sa Bacolod sa 2022 nga eleksyon, ang buidas ni si Distrito. Manang iban nga nagatayada da maka-aksyon, halos do agkalados mo gani isang alakadosdosan kaugalingon nila mo hala kapalapit kag tanyag sa ilasan kag galingon mo para lang akuwaon ni Benitez sa isa nga linyada sabi si alkalde man, kongresista o konsihal man ang last say kag last nga pagdesisyon ara kay former Congressman Albi Benitez. Pero sa plastada subong daw may ara gid nga mabihangan. Do sa lingon do may ara gid nga hindi gid pagpilion, hindi gid mapilian. Sin-o bala mga ngalan ang mabutang, maplastar kag malansang sa listahan sang grupo ni Albi nga ginatawag Asenso. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang benepisyo sang mga fully vaccinated nga tawo sa COVID-19. Ari na ho, amat-amat na maka-aksyon nga nabatyagan. Ang proposal angot sa pagtugot sa mga fully vaccinated travelers na nakasulod diri sa probinsya sa Negros Occidental sa iban nga syudad Banacon, Banwa nga hindi na kinahanglan magpresentar sang masamig na pangita bla kag masamig na kabudlayan gid sa mga travelers ining negative RT-PCR test results kundi ang ipresentar mga ka-aksyon vaccination card na lamang
Dere sa Negros Occidental, ang gobyerno probinsal nagpalayag paagi sa kay Attorney Ray Diaz. Ang siling ni Diaz magka-aksyon, pwede gadya nga mapatuman ini nga plano dere sa Negros Occidental. Ay una best may plastado naman nga senaryo subong sa airport kay sa pantalan. Sa pag-scan sang vaccination card, man di pwedeng pagpakita vaccination card sa traveler. Insigida pasugtan mo na yun, kaya nga aman may nagkaladakpan mo nga nagpamiki sang COVID-19 fully vaccinated nga card. Ambal pa na Diaz, damo naman sa mga vaccination cards nga na-issue. Kag damo naman nga, damo pa nga pwede ma-download sang kada LGU, local government units. Pwede nila ma-download mo, ka makilalaan, ka mabalaan kung sinong mga residente nila na fully vaccinated na sa COVID-19. Ang Philippine Airlines surok kay Diaz, may ara gani sang gintanyag na mo. May biyahe sila nga ang tawag vaccinated flights or fully vaccinated flights. Di kon itsinihon tani, ini nga biyahe, ang tanang nga pasahero dira dapat fully vaccinated kontra COVID-19. Presentar lang pamatuod nga fully vaccinated ka pag isa sa ning card ni. Ayos na. Sulod gilayon sa probinsya Surado con Banua nga kadtuan niya. Di na kinahanglan mo presentar sa ibang sa mga requirements. Labi ng negative RT-PCR test nga resulta. Pero ang kaso subong sa COVID-19 ha, abi nyo, ara gyapon balantayan gyapon ang epektong halit ang dalagan sang kaso siri. Pero hindi na maintindihan, lapit na 4 mil sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pasiblatan taba na. Atenson sa mga luyag magbakal sa salakyan, hands up be. Duway gid ba? Kadong matao subong pro. Mayara yay. Mayara sa nagaplano subong magbakal sa salakyan. Ay. Sa mga nagapangita ko na nga brand sa salakyan ang nami baklon. Subong abi nga paniyempo. Dugay-dugay magkaupod naton sa saring nga palatuntunan. Ang isa sa mga opisyal sang makabig bantog nga brand sang salakyan. Ang tawag si Naxon GM, MG. MG, hindi kay Marlon Nobia. MG good man. Pwede ang MG ang bot sa Lingon City, Morris Garages. MG Motors. May mga dealership network dari sa Pungsod Pilipinas mo. Lakip dari sa Bacolod mga ka-aksyon. Kita ko rin kituod, kanami sang porma bala sa mga units nila. Di ko na ko aksyon GM magsakay da ngayon man ko. May tatak na daan nga MG sa tubang mo. May ara sila sa ginatanyag nga promo ha, kag may mga luyag ipabalo. Okay, dugaya. Sa mga mahiligon sa salakyan, standby ka ba da? Matian nyo gini. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal, Pilipinas pinakakulihot sa Bloomberg's COVID-19 Resilience Report sa bulan sang Setyembre. Ang ginatawag pagkakulihot may bintaha kag may disbintaha mo. Kung kulihot kita tani nga nasyon na may pinaka-jutay pigado, mayo gid nga balita mo. No? Inang jutay pigado nga tao sa aton blade. Butan tabi magsiling bing balita, Pilipinas. Pinakakulihot nga pungsod sa kalibutan. Nga may jutay nga tawo nga pigado, kundi kanami pamatian. Prote kon Pilipinas, mabutang mga kaakson sa mosadeng nga balita. Ara sa kulihot. Kung sa patag sinampang kung kulihot ka, bad news perdido ka mo. Samtang COVID-19 reproduction numbers sa Pilipinas nagdubo sa 0.96. Implementasyon sang mobile number portability. Umpisahan buwas nga adlaw. Australia, nagatang sang 57 milyones pesos nga COVID supply sa Pilipinas. COVID supplies naman, no?
Payo tani kung donasyon bla. Hindi lang kay baklon sa Pilipinas. Kung donasyon, okay, good. Ati kwarta man iya ang ginatag sa pungsod Australia. Gamay ni para sa Australia iya ang 57 million pesos. Ang question dire, kung paano ning manira sa paggasto sa mga opisyal sa gobyerno sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. 520 observation reports ang patrol with action Edinaboso basta Wednesday. Action din. Good afternoon. Please come in. Good afternoon, Action Mark. Ag sa tanan naton nga mga ka-action, how are you? Advance Happy Mother's Day na naman. Kadasig lang sang isip kag lakat sang aton sini nga mga inadlaw. Pero ti pasalamat ang aton sini nga mga ka-action kaya na-extend na ang voters registration. Pero ti kabay pa nga hindi na sila magdinaguso kag hindi na maghulap pa sang October 29 kag 30 naman para nga maglinya naman liwat kag magdinaguso kag magpagutok sa mga satellite registration naton sang COMELEC. Pero anyways, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, matulutawhay kita although nga medyo ang apat ka lanes kisa sa aton siniga dalano nagaduwa na lang bangod man sa managa illegal park naton nga mga kauturan tikis wala man pa sunaid bisan nga no kagutok kag kabudlay na sa sitwasyon ang lain pagdira Action Mar nagasulod ang ulo bahala nagagwa ang buli te magkalahintukan sugudan pa sang gamo madugang pa ang bugat sang dalagan sang trapiko pero ti wala naga-vary kung may klase man o kung wala klase, may holiday man o kung wala, kaya iti amo niyo mga inoras, amo ginayang pinakasako nga oras o kung na peak hours, especially magpauli ang aton sini nga mga ka-action, kadamo kita sa mga na-notice nga nagahingagaw man na pauli kag para makalikaw tani sa traffic galing kay bala lutot sa silingan kagang isa kadalan magpatkuhalin ka diri sa may maliko ka pa tuo lapos dito sa may Bangga Kori lapos alihis puerte kabugat sang dalagan sang trapiko bumper to bumper man ang dalagan sang trapiko actually Action Mar halin diri sa bahin sang Lopez East bala lapos circumferential road diri man sa Dalan Burgos sa Dalo Southern Station tapos naman sa Dalan Lacson ti amo ginading mga mayor nga dalanon diri sa palibot sa syudad sa Bacolod nga medyo bulubugat man ang dalagan sang trapiko pag abot sa amo nga inoras tubtob na alas 6 o kon alas 7 sang gabi pero ti after sina tawhay naman na dako lang nga bulig galing ang aton sini nga mga traffic lights kay ti at least may order or in order man ang pag go kag pag-stop sang aton sini nga mga ka-action. Pero ang iba nagareklamo kay ti halin sa green gagulpi lang ga red wala gid ga orange o kun yellow man panunawan sang iban kay gakakibot sila nga gulpi na lang naga-stop gulpi man naga-go ting iban wala ka preparar nagakaungad ang iban amo naman ang halinan man sang mga aksidente sa dalanon. Madamo makita nakita nga nagasakay sa aton sini nga mga de pasahero nga salakyan kag ara sa mga lugar like sa downtown area wala na nagasuksok sang face shield ang iban posible na misunderstood ang palayag sang presidente nga hindi na kinahanglan hindi na required ang ining face shield pero required siya sa 3Cs nga crowded close contact kaga ano pa to ganing Action Mar basta sis ang iba nagalibog ang ulo kung ano nga lugar, masuksok ko ni face shield, o kung hindi na ako na magsuksok sa face shield. Pero ang iba nagkakibot nga, gulpi man, ginasaway lang sila, gulpi na, ginatagaan sila sang ticket para bangod nga, nga nagalapa sa aton sini nga local ordinance. Pero ti ligar lang to Action Mar, grabing kulba sang mga pumuluyo, bangod nga sa presence sang Delta variant, hindi lang sa dito yung abi sa Manila, pati na diri sa aton sa lokal. Pero kung tanawon mo, ang Pilipinas naka-record na sa 339
sa Delta variant case. Kabalo naman kita ang Delta variant, grabe ini makalalaton. Amo man nga halong sang iban sininaton nga mga ka-aksyon, pero amo man ang pawala sang iban. That's why nga may mga nagapositibo sa gihapon. May ara sa gihapon sa managalain pamatsag, pero wala nagapaswab. Kay nahadlok nga i-lockdown ang ila sini nga balay, nahadlok nga i-quarantine sila sang 14 dias. Kaya ang iban, kung may isa ka miyembro sang pamilya nga nagapositibo, si do kalabanan, dako ang tsansa nga makaupdanan sa balay, nagapositibo man. Pero matamat na nga naga-adjust man, kita kanan. Ang atal sa mga ka-aksyon, especially mga remedyo, general, tanibala kay kung wala man lang sila, kung wala sila sang trabahoon, wala sila sang skills dira, wala sila sang hindi sila magwa or hindi sila maghimakas, wala gid sila sang kaunon. Kaya hindi man pwede nga isalig tanan sa gobyerno. Pero among makabulig sa aton, amoning pagpabilin sang health and safety protocol. Para naman sa community management, sa inyong Liberty Talks, mag-DTX 500 sa kanan lang, DTX 500. Challenge sa Patrol, Aksyon Ida Nabosto. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Walang duda, todo bien. Okay, sa live stream, Kabaritoros sa naman tadi na Rofi Libran, good afternoon. Okay, thank you. Si Naisil Fabol, mayong hapon nagsamarlon, shout out lang family ko, Fabol and Morales, Kabangkalan City. Okay, Kabangkalan City, God bless. Martin Aliling, magandang hapon po. Salamat. Nidi Villanueva, Solo, good afternoon nagsamarlon, mo power, God bless. Thank you. Okay, Alex Fuentes, salamat gid. Monitor sa niyang matarion, Alex Fuentes listening kag watching. Okay. Nordi Arevalo, good afternoon. Aksumarlon, salamat kilik Action Eric. Hambal ni Nordi. Ana Sinuro, mayong hapon Aksumarlon. Good, salamat. Okay. Via Jonathan, good PM. Aksumarlon, Liog, Great Kumari Star Mayo, kag Ma'am Jinky Dialagdon, salamat. Athea Kim Eriman, mayong hapon. Josie Lynn, good afternoon. Hello. Ana Sinuro approve aming hapon kay Ma'am Nona, manager sa Action Radio More Power, hambal ni Ana. Sa barangay Laranhala, Carlota City, Pilar Compound, ga monitor subong sa Action Radio. Okay, si Toto Reynaldo Poderoso nagpabatsyag na. Approve. Inday Plaza, mayong hapon nagsamalon. Thank you. Manjo Biarniho, mayong hapon. Ana Sinuro, si Annabel Bermudo, barangay kapitan sa barangay 3, La Carlota, mayong hapon. Kag mga barangay health workers, si April. Di danger na, Marlon Henovia, MJ, tani nag-OMG na lang. Wow. Christine Menyes, Villalobos, mayang hapon aksyon na Mar. Monitor lang kami dari sa may barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Melvin, Peñafiel, good PM aksyon na Marlon. Thank you. Araman si Milail Oligo, live na live. Aksyon Marlon dara sa may Bani Cafe. Barangay Tangob, monitor lang Milail Oligo. Sa Bani Cafe. Thank you. Thank you.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon niya ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever. 36, pabalik sa ato sa nga pagpangalagad. Unahon ta hibalo anay ang balita halin sa Bacolod City Hall. Tuman na ni ka interesante kon pamulitika diri sa Bacolod ang paghambalan. Sadya gining dalagan sa politika sa Bacolod City daw. Kag mas makapaayo ini sa Bacolod non kay man ayaw kon damo sang pilian, di bla? Sip-isip po mga konsehal nga magapapili damo na mag-aksyon. Kag grabe ang bantayan na subong. Ang utunis sa paggatanyag na ni Anay Congressman Albi Benitez nga nagatayana bilang alkalde sa Bacolod City. Ang gintanyagan niya, Anay Councilor Distrito, dinabaran niya, pwede nga ikaw katandem ko bilang Vice Mayor? Action Radio City Hall Report. Itali sa nga balita with Action Dale Salazar. Action Dale, sa Itali, please come in. Action Mar, again, pahayag din ni former Bacolod Councilor Attorney Cesar Distrito nga nakabaton siya sang offer gikan kay former Congressman Albi Benitez nga mangin running mate ini sa 2022. But silingon for Vice Mayor, luyag ni Benitez kasi Distrito ang siling Vice Mayor para sa 2022. Sa interview naton, gintag din ni City or former Councilor Distrito nga wala pa man siya Action Mar sang desisyon no kung bala iya sinibatunon o kung hindi ining offers ng anay kongresista kay magapatigayon pa siya sang konsulta sa mga political leaders siya sining pamilya kag supporters man ilabi na dira sa bayan sa Barangay Singkang Airport kag magsungay kung bala magapapili siya Vice Mayor o kung magabalik sa pagkakonsehal para siya ika-apat nga termino. Ginpahayag din ni Distrito nga siya sining pagsugod ng aksyon na Mark kay Benitez may mga presentation sa mga programa kung anong ila sining tutukan na sila sining tandem for 2022 lakip na diri ang healthcare para sa tanan nga Bacolod noon, pag-establish ng hospital, pagsolbar sa mga housing back infrastructure, road network improvements, complete renovation sa tatlo ka mga major markets sa pampublic action market, mga solusyon sa pagbakag, iban pa. So sulod diri kay Distrito, gitahayag sini ni Action Mar, nakaistorya man siya no kay Bacolod Mayor Benigno Aldia nga mong head convener sa Grupo Progreso. According to the Action Margin, inform niya ang alkalde regarding sa invitation ni Benitez. Pero nagklaro nga wala pa sa karon sang desisyon na gin-clear man din ni Distrito nga wala man siya sang malain nga tinagaw ko na relasyon kay Mayor Bing kag nagapasalamat bagod nang inkabahin ni sang iyang line-up sang nagpapili konsehal or starting nga sining political career sang 2019 bilang councilor, 2013 kag 2016 elections. Aring tingog ni former Bacolod City Councilor Attorney Cesar Distrito. Inimbitar ko ni former Congressman Albi Benitez nga mangin running mate niya as Vice Mayor sa ining maabot na pinili ay. So,
ginpresentar sa aklan sa syudad sa Bacolod. Amo ang pag-complete renovation sa mga merkado, ang pagsulbar sa baha sa syudad sa mga kadalanon naton, pag-establishar sa isa ka sistema sa healthcare system, ang tanan ni aratang card, yung pagpatindog sa hospital, no? And kag iba ng mga programa na ako man gipamatian para sa syudad sa Bacolod. And he asked me nga kung pwede man mag-upsanay kami sa inyong pag-PNBI. And I told him, siling ko tagay ko sa sinisma because I will be consulting with my family sa akong mga abyan, sa akong mga leaders at mga supporters, particularly diri sa Magtumay, sa Incam Airport, akong di barangay, kag ang mga sa iban sa mga barangay na kilala. Sa aton sa nga interview no kay former Bacolod Councilor Attorney Cesar Distrito. So nagapangayo pa siya sa tion para magkonsulta kag antes nga magpagawas nga sini nga decision action mark, hopefully antes nga matapos ang filing sang Certificate of Candidacy o kon COC. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita ng sa action sa Bacolod Action Radio. Inangabahin dala sa aton sa kalwan sa Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod. Okay, dari kita sa pagbalik. Acknowledge sa mga gabaritor sa live stream. Okay. Tamyaw lang ni Milail Oligo, si Vanessa Star Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, kag Alex Montesa. Thank you. Miluni Calvas, good afternoon. Radio Bacolod, Sir Marlon, stay safe. Salamat. Jerel Gadudo, good afternoon, Sir Marlon. Salamat kay Jerel. Thank you. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sunod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay naman amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo dito at that time. No, simple Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato din responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga Alright, sa atos sa mga tagpalamati, dire kita anay ho, magaliton kita anay sa isa sang makabig naton na importante man nga pahanomdom. Istoryahan naton dire mga ka-aksyon ang angot sa salakyan, bauti subong importante, no? Ang salakyan sa atos sa nga pagpangabuhi ti sa mga mahilig dira sa salakyan, kag sa mga nagaplano nga mag-angkon sa salakyan, importante mo nga antes kita magdesider, antes kamo magdesider sa pagbakal dapat pamangkot kita anay kung ano ba lang nga brand ang pinakamayo agod gati sa ulihi hindi kita ba lang hinulsol sa sari nga bahin mga ka-aksyon aton makaupod live sa sari nga panatuntunan ang isa sang mga opisyal sang ginakabig fastest growing brands diri sa Pilipinas ining bantog nga MG Motors, no? MG Motors, hibalaw naton kung nanong duga nga may impormasyon angot siri. Kaupod naton siri ang matarion, Mr. Lorenzo Aguilar II. Medyo Tagalog speaking ni, no? Si Sir Aguilar, purti nakaistorya kami, makainsyende man sa sang Ilonggo. So, Ilonggo dala kita. Mr. Aguilar, welcome sa Action Radio Bacolod, si Action na Marlon. Welcome po. Magandang hapon sa lahat. Yes, salamat Sir Aguilar sa time na ibinigay dito sa Action Radio Bacolod. First question, sir, angot sa MG Motors. We heard merong promo ang MG Motors. What are your latest and most exciting promo na in-offer sa ngayon ng MG Motors, sir? Okay. Our current down payment starts at 559 pesos for the NG5 Core Automatic. And we have also the 1,000 down payment for the ZS crossover. All of these have free comprehensive insurance, 3 years LTO registration, and chat package. We are also offering free wire PMS. Now, for the cash buyers naman po natin dyan sa Negros, you can get a cash discount as high as 238,000 po for the NG6 trophies. And all of these cars po ay mayroong 5 years warranty or 100,000 kilometers with service transfers po. So, sa aton nga mga ka-aksyon, klaro manami ini nga promo sang MG Motors. Indigid kamo magkalipat sa palaya pagulang ni Mr. Aguilar makabig pinasahi nga promo sang MG Motors. By the way, sir, sa nagtatanong, ano ba yung ibig sabihin ng MG? Ito ba yung Morris Garages? Yes po. Yan po ay Morris Garages. Garages. Okay. Oo. Isa pa, sir. Ito. Kung mga brands ng sasakyan dito sa Pilipinas,
laman naman natin sir na napakarami talaga. Pero may mayara bala sir pareho ang presyo, pero pag chinek mo ng maigi, iba yung kalidad, no? Sa MG Motors sir, what sets MG apart from other car brands of the same price point? For MG po, we all know po that it has a British icon. Okay. In the better part of a century, the MG badge has been synonymous with the cars that excite, inspire, and are delightful to drive. From the first super sports model that was produced in the UK in 1924 up to today's modern global releases, yung MG po natin vehicle tap into the natural joy that comes with driving. So, medyo advantage po tayo dyan pagdating sa ganyan. Good, no? Sa opinion ni mo, sir, what make MG one of the fastest growing brands in the Philippines? We have three things to tell the customer public. Una po yung value for money. We have the big in features and big in comfort. Okay. Also, the breed dynamic and trustworthy brand since 1924. And owning an MG car, expect extraordinary experience po. Naibaluan namon sir diri sa Bacolod kag Negros Occidental nga ang isa sa mga goals sang MG among pag-strengthen sang dealership network, ang pag-increase sang reach, no? Ang ining manabutan bala sir sang MG brand sa more locals around the Philippines. Sigurado ako sir nga pamati sa mga ka-action ta dari sa Bacolod or sa ibang nga lugar man sa Negros Occidental, gapamangkot gina sila sir diin para makitaan ang dealership location sang MG, paano sila maka-coordinate, ano oras naga-open kag naga-close ang office ni sir? Okay. Ang location po na ating dealership dyan sa Negros is in Burgos Extension, Barangay Villamonte, Bacolod City. Okay. With phone number po na 445-4680. And kami po ay open from Monday up to Saturdays from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. And also dahil sa mga hindi po makalabas at makapunta sa aming dealer, you may like our Facebook page for MG Iloilo, MG Bacolod po. Yung Facebook page po natin is MG Bacolod. Okay. Sige. Salawat, Mr. Lorenzo Aguilar, sir. Madamo gid nga salamat kabay nga ti sa masunod nga adlaw. Makaupod liwat ikaw na amon diri sa Action Radio Bacolod sa pagsaysay sang dugang sa mga information angot sa MG Motors, no? Sir, thank you so much. Thank you po sa Action Radio and sa mga nakikinig po. Okay, maraming salamat. Hope to see you in our dealership. Yes, stay safe sir. Salamat gid. Alright, alas 5:58 Action Radio Philippine Standard Time. Ang iniabahin dala naman sa aton sa kalwan sang D3 Bayo. Ang pinakabago garantisado kag isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod. Report sa nga to sa ding patrol. Karon na lang sa action firing line
Kay damo kita sa mga talakay sa saligid nga mga tinion. O life extension anay ha. Ang life extension mga ka-aksyon may ara sang good news nga dalon sa inyo, no? May ara sila sang ginatawag nga payday sale. Sa mabot ng October 1, so Friday na siya, just up to 50% nga diskwento. Sa tanan-tanan nga mga life extension products, ilabi na ang life extension vitamin D3. Tandaan nyo ganda ang inangapit sa October 1 Makaksyon Payday Sale sa Life Extension Philippines. Ila sa nga opisina sa GA Estaban Building. Unhan lang sa Lacson na Burgos, no? Sa Lacson South na sila. Syudad sang Bacolod. Impunto alas 6. Action reports after mediation. Temporaryo ang magtakop. Karon sa Action Farming Line, duga sa mga balita, alas 7, to alas 9, with Action Art ay hupon, basta Wednesday. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, kag Action and Defensor. Ako naman, Action na Marlon Hinovaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! This time is... Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.